kakasang upok at sip-on kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, pagkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix kape nga detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix kape nga detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, namuling magpaniwag kay dodong at kay hintay. DTX Coffee Mix lawas na pinuan, diabetes, likawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakatabi ka na, nakadetox ka ba? K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 na ngayon, ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time. Alas 6:05. D3 Bio Evening Newscast. The latest and the most comprehensive news of the day. Dito lang mapapakinggan sa D3 Bio Evening Newscast. Mga naglalakihang mga balitang lokal. Balita mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mga balita sa labas ng bansa. Balitang sports at mundo ng showbiz. D3 Bio Evening Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 News Team. Ka-K5, Sunny Sarabia Punay at Kimberly Caluyo. Maayong gabi Iloilo, magandang gabi Pilipinas, good evening world. Welcome sa D3 Bio Evening Newscast. Huwebes nga adlaw, Disyembre 26, tuig 2024. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM dial. Makitaan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton official Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa gihapon, sa ngalan sang serbisyo publiko, kami ang inyong mga tagbalita. Ini si K5, Sunny Sarabia Punay. Kag ako naman ang inyo alagad, ako si ka-K5, Kim Montaño Caluyo. Sa mga pangulong dinalan, ginadulong sa kaluan sang D3 Bio, nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Sa mga nagabalik-balik ang hilanat o bukag sipon, magtumar sang D3 Bio sang Klinika de Alternativo Medicina. Natural nga antiviral kag antibacterial, gani kung gusto nyo mag-ayo, mag D3 Bio. Sa nagapanguna nga balita lokal, Iloilo City, wala sang record sang firecracker-related incidents subong nga Paskwa. Sa dugang balitang lokal, mga balalagyaan sang palupok sa Western Visayas, compliance sa fire safety requirements sa BFP Region 6.
Samtang LTO Region 6, ginabi-abi si Anay PSTMO Head Jecunlo bilang bagong Assistant Regional Director. Sa piyak nga bahin, ginapahayag job hire sang Iloilo City Hall, arestado sa ginkasa nga drug bypass operation sa distrito sang Molo. Sa balita national, Philippine National Police may paandam sa mga nagahimo sang video tutorials sang buga, cyber patrolling, pabaskugon pa sang kapulisan. Kag sa dugang nga balitang national, Vice President Sara Duterte handa nga tubangon ang impeachment complaint nga ginpasa ka batok sa iya. Sa balita international, investigasyon sa paghugpaa sa eroplano sa Azerbaijan ginbuksan na. Kag sa ato naman balita sa patag sang hinampang, Stephen Curry wala pa sang plano nga magretiro. Kag sa aton balita sa patag sa entertainment, President Ferdinand Marcos Jr. ginhaylo ang publiko nga suportahan ang Metro Manila Film Festival 2024. Gagamay ito ba ng mga aton mga headlines sa aton nagapanguna kag nagabaga nga mga balita. Mga balita nga una ninyo mabatian sa K5 News FM Iloilo, apang sa mapamantalaan, buwas pa mabasahan. Philippine Standard Time, alas 6:09, kag karon sa detalye na sa aton nagapanguna nga mga balita. Balitang lokal. Ang masunod nga mga balita lokal nga inyong mabatian igadulong sa kaluan sang klinika DTX Coffee Mix with ampalaya, chia seeds and desugared sugarcane extract powder para sa may mga diabetes o kunyara na sa bibis ang pagka-diabetiko nga bawal na mag-inom sang kape nga puro lang kalamay. Hindi magkabala ka, pwede gihapon makapangapi. Klinika DTX Coffee Mix, ang pinaka-healthy nga kape. Nakapangapi ka na, naka-detox ka pa. Sa aton mga balita lokal, wala sang may na-record ang Iloilo City sa kanuman nga firecracker-related incidents kaduan sa pagsaulog sang Pasko subong nga tuig. Suno kay Mayor Jerry Triñas, nagapakita lamang ini sa hugot nga pagkampanya kag pagbantay sa mga otoridad agud nga masaulog ang sa malinong kag matawhay ang Pasko. Nagpahanumduman ang alkalde sa publiko nga likawan ang pagbakal sa mga illegal nga mga palupok. Samtang nagpanugi naman ang natungdan nga mag-enjoy sa mga fireworks display sa mga local government units. Sa dugang nga balitang lokal, nakakumpeskar ang Iloilo City Police Office o kon ICPO sang 34 kaboga sa ginpatigayon nga mga operasyon sa bugos nga syudad. 5 kaadlaw antes ang pagsaulog sang bagong tuig. Ginpahanumduman naman sang Iloilo City Police Office o kon ICPO ang publiko nga ginadumilian ang paggamit o kon pag-usar sang boga. Sa riin, ginapaandaman naman ang mga violators nga magapangatubang ang mga ini sa nagakaigo nga legal nga aksyon. Nagdeploy naman ang ICPO sang dugang nga pagpatrolya sa mga barangay sa syudad kag nagpakig-angot sa mga lideres sang nasambitan nga mga lugar subong man nga nagtukod sang checkpoint sa mga strategic area sa syudad agud mamonitor kag madakpan ang mga violators. Sa pihak nga bahay, nagapadayon naman ang monitoring sa naglain-lain nga mga fire station sa Western Visayas sa mga balaligyan sa palupok kag compliant naman ang mga ini sa fire safety requirements base sa monitoring sa sulod sang 3 ka semana. Sandig sa data sang Bureau of Fire Protection o kon BFP Region 6, yara sa 7 ang namonitor nga dealer, 84 ang retailer, 16 ang display center, kag 5 naman ang exhibits. Ginapahanumdom sang talatapan ang mga bumalakaw nga tsikeron kag siguruhon nga may Philippine Standard o kon PS Marks ang baklon nga mga palupok kag i-report kung may nagabaligya sa mga ginadilian nga mga firecrackers. Ginahaylo man sa BFP Region 6 ang publiko nga kung posible magamit na lamang sa alternatibo nga mga pampaggahod.
Sa piyak nga bahin, nangin manageable ang Christmas holiday rush sa syudad sang Iloilo kung sariin. Bastante ang modernized units, lakip na traditional jeepneys nga nag-cater sa mga pasahero. Suno kay Mr. Boyet Parcon, ang chairman sang Western Visayas Transport Cooperative kung WVTC, nga nangin kung ang nangin peak sang tuman kadamo nga pasahero amo ang sang tinalikdan nga Desyembre 22 kag 23. Apang ang ginapakatubang nga problema amo ang pagpugok sang trapiko. Dugang paniya nga sang December 24 kag December 25, mahina ang nangin biyahe tungod malakagid lamang ang mga nagalagaw sa syudad sang Iloilo. Kasunod man sang pagpauli isang kadamaan sa ilatag sa mga kabanwahanan o kon probinsya. Samtang subong nga adlaw Desyembre 26, amat-amat naman ang pagbalik sa mga pasahero sa Iloilo City, apang wala pa nagbalik normal tungod man nga Christmas break pa sa mga estudyante. Philippine Standard Time, alas 6:13. Ang masunod naman nga mga balita nga inyong mabatian igadulong sa kaluwan sang Mighty C. Alkaline-based nga vitamin C. Wala sang hapdi sa tiyan, gani pwede gid magtumalbisan wala sang kinanan. Mighty C, labi nga ginpabaskog para nga mas protektado kita kontra sa mga balatian. Nagabulig sa aton nga heart health agud makalikaw kita sa stroke kag heart attack. Nagapahamis pa sang kutis, gani bisan may edad na, hubin gyapon ang itsura. Sa dugang panaton nga balita lokal, ginabi-abi sa mga personnel sang Land Transportation Office o kun LTO Region 6 sa liderato ni Attorney Gaudio Sohidospan II, si Anay Public Safety and Transportation Management Office o kun PSTMO Head, Jake Kunlo bilang bagong Assistant Regional Director. Nagasalig naman ang talatapan sa expertise ni Kunlo sa road safety kag mangin contribution sini sa LTO. Madumduman nga nanumpas ini bilang Assistant Regional Director sa Disyembre 23 sa pagpanguna ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista kag Executive Secretary Lucas Bersamin. Nagapasalamat naman si Kunlo sa oportunidad kag sa appointment bilang Director 1 sang LTO. Sa dugang balitang lokal, ginareklamo sa mga motorista ang madanlog nga dalan sa palibot sang Ungka flyover. Suro pa kay Board Member Jun Mondihar, ginapalabot sang Pavia Local Government Unit ang reklamo sa mga motorista nga nagalabay sa flyover angot sa madanlog nga dalan, luwas pa sa nagakahulog nga mga debris gikan deri. Dugang pa sang natungdan, mahimo nga halin sa ginagamit sa pagpatigayon sang jet grouting ang nagapadanlog sa dalan, gani nga dapat nga ginasunod ini sang kontraktor kag sang Department of Public Works and Highway sa kan DPWH Region 6. Nahibaluan nga una na nga nagpahayag si Mondihar nga nagasalig ini sa nasambit nga talatapan nga ilang masolusyonan ang mga makita nga problema sa kontrobersyal nga Ungka flyover. Ini nga mga balita ginadulong naman sa kaluwan sang Klinika DTX 500. Ang palaya di sugarcane extract para sa may mga diabetes, sa mga hindi makatulog sa tiyon sang kagabihon, agod nga mangin mahamo kang katulogon, magklinika DTX 500 adlaw-adlaw. Nagabulig ini para makalikaw kita sa madamo lang ang mga balatian, ilabi na ang cancer. Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Sa detalye na sa iban pa naton nga balita lokal, pilason si Jose Aguro, 58 anyos, matapos nga ginlabo gamit ang garab sang iya mismo bayaw na si Juanito Kahilig, 35 anyos, sa barangay Daga, Santa Barbara, Iloilo, pasado alas 12 sang kagahon kaina. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Corporal Arian June Hansilan, investigador sang Santa Barbara Police Station, iyagin payag nga hubog si Kahilig kag nagapanglampo sa Tiangge kag kudal sang biktima gamit ang garab agud nga makasulod. Nagwa naman ang biktima agud nga sawayon ang iyabayaw, apang hinali na gid lamang sini nga ginlabo ang biktima gamit ang bitbit nga grab sa natuo nga kamot. Nakakuha pa sang steel pipe ang biktima nga ginlampo sa suspek kung sa diin naigo ini sa natuol man nga kamot. Samtang sa nakitaan sang bata sang biktima nga ginalabo ni Kahilig ang iyamay, ginhaboy inya ini sang botilya kag ginbuno gamit naman ang kutsilyo sang makaduha ka beses. Gindara sa Western Visayas Medical Center si Kahilig, samtang sa Don Benito naman si Aguro. Nagpalagyo naman ang bata ni Aguro nga nagbuno kay Kahilig kag sa karon wala pa nakadangop ang magtimbang nga bahin kung may magakinasuhay ang mga ini. Nahibloan nga may daan na nga hiliguttanon ang magbayaw bangod sa away sa duta.
Sa piyak nga bahin, arestado ang ginapahayag job hire sang Iloilo City Hall sa ginpatigayon nga drug bypass operation sang Iloilo City Drug Enforcement Unit o kun ICDEU. Subong nga hapon sa Barangay East Baluarte Molo. Ginkilala ang subject nga si Arian o kun Arian Cadiz, 29 anyos sa nasambit nga lugar kag nagatrabaho bilang job hire sang City Hall sa idalom sang Beautification Department. Nabaklan ini sang ginapatihan illegal nga droga sang pusher buyer sa balor nga 14,000 pesos. Natigayon man nga makumpeskar sa iya paghinakop ang 3 ka hot sealed sachet sang suspected shabu kag 2 ka nut-tied plastic sang illegal nga droga nga nagabugatanan sang 120 gramos kag may market value nga 816,000 pesos. Kaupod man sini nga nadakpan si Jennifer Marie Fosque, 50 anyos sang San Carlos City, Negros Occidental, nga isa ka kabulig sa balay sa distrito sang Arevalo nga base pa sa aton sini nga otoridad nakapalagyo sinigid lamang nga hapon. Mabaskog naman nga ginpanginwala ni Cadiz nga nagabaligya siya sang shabu kag hindi sa iya ang na-recover sa mga polis nga mga items. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:18. Balitang National. Sa ilo naman kita banwa sa detalye sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal. Mga balita sa palibot sang pungsod ginadulong sa Kalawan sang Clinical DTX Beauty Soap. Para sa mga luyag magputi kag maghamis ang kutis, mag Clinical DTX Beauty Soap adlaw-adlaw kada magpaligo. Nagabulig ini para makalikaw kita sa mga balatian sa panit. Kasubong sang katikati, buni, punggod kag iban pa. Clinical DTX Beauty Soap na antimicrobial soap pa. Nagpaandam ang Philippine National Police sa mga nagahimo sang video tutorials online kung paano maghimo sang buga karon nga naghilapit ang bagong tuig. Suno kay PNP Public Information Office Chief kag spokesperson Brigadier General Jean Fajardo nga mas pabaskugon pa sang PNP ang cyber patrolling agud nga matumod ang mga content creators nga nagatudlo sa paghimo sang buga. Ginpatag sini nga mandugay na ini nga ginadilian kag kalakip man ang buga sa listahan sa mga ginadilian nga palupok nga ila ginakompiskar. Kung matumod man sa kapulisan ang mga naghahimo kag nagapalaptas ang online video tutorials sa paghimo sang buga, sigurado nga magapangatubang ang mga ini sa mabugat nga kaso nga mahimo ipasaka batok sa ila. Liton kita sa dugang balitang nasyonal, ginpataas ang Philippine National Police o kon PNP ang ila seguridad bilang pagpanghanda sa pag-atake sa New People's Army o kon NPA rebels kag Communist Party of the Philippines o kon CPP kadungan sang ila founding anniversary subong nga Desyembre 26. Suno pa kay PNP Public Information Officer Brigadier General Jean Fajardo nga ang mga commander sa mga malayo nga mga lugar nga mga police stations nga ginakabig mahapos atakehon ang ginmanduan nila nga pabaskugon ang depensa. Suno pa kay Fajardo nga bangod sa pagkaaresto sang pila ka mga lideres sang NPA, wala nila ginadula ang posibilidad nga mahimo magtimalos ang mga ini kadungan sang CPP anniversary. Ginatag man sini nga wala sila nagdeklarar sang suspensyon sang police operations batok sa mga rebelde nga NPA. Bangod ini ang ginagamit o kon ginagamit sa mga rebelde para sa pag-atake. Samtang ang masunod naman nga mga balita nga inyo mabatian, igadulong sa Kalawan sang Klinika Dio Fresh Dio Roll-On. Pagkatapos paligo, hindi gin magkalipat magamit sang Klinika Dio Fresh Dio Roll-On para preska gihapon ang pamatyagan sa bilog nga adlaw. Naghatag ini sang 48 oras nga proteksyon batok sa bahong balhas. Klinika Dio Fresh, the natural Dio Roll-On. Kampante si Philippine Army Commanding General Lieutenant General Roy Galido sa pag-abanti sa Army Modernization Program sa masunod nga tuig. Kadungan sa pagbaylo sang tuig, ginpahayag sang general nga pila ka mga proyekto na ang nakalinya sa masunod nga tuig kag lunsay kabahin sa Modernization Program sini. Suno sa iya nga ang mga ini ang kabahin sang kagustuhan sang gobyerno, napabaskugon pa ang kapabilidad kag ikasarang sang Philippine Army, bagay nga nahimo naman ini sa karon nga tuig. Ginbida man ni Galido ang mga nahimo sa Philippine Army karon nga 2024 kasubong sang pagbakal sa mga makabago nga defense assets sa dalom sang Armed Forces of the Philippines o kon AFP Revised Modernization Program nga sa karon yara na sa ikatatlo kagkatapusan nga hugna.
Kag sa ato naman pinakaulihing nga balitang nasyonal, handa nga tubangon ni Vice President Sara Duterte ang 3 ka impeachment complaints nga gin-file batok sa iya. Gintumod ni Vice President Sara Duterte nga wala inisang may ginlapas nga layi kag nakahanda ini nga atubangon ng iya nga kaso. Gindugang pasang Vice Presidente nga naka-standby ang iya mga abogado agod nga depensahan ini pananglitan nga mag-progress ang amo nga mga reklamo sa impeachment trial. Ginpahayag pa sini nga nakahanda man ang iya amay nga si Anay President Rodrigo Roa Duterte nga magtindog bilang isa sa iya mga abogado. Nahibaluan nga nagapangatubang si Duterte sang 3 ka mga impeachment complaints bangod sa ginaaligar misuse sang 612 million pesos nga confidential funds sang Office of the Vice President o kon OVP. Balita International. Sa ilo kita banwa, sa detalye naman sa ato nagapanguna nga balita international. Mga balita sa luwas ang pungsod, ginadulong naman sa kaluwan sang Extend the Food Supplement for Men with Maca and Clavo Huasca. Hindi magpapirdi sa kakapoy. Mag-extend the food supplement na. Naghatag ini sa extra nga kusog, extra energy para sa long-lasting performance. Nagapaayo man sang aton sining blood circulation. Gani mag-extend the food supplement na. Sa ato na mga balita international, naglunsar na sang investigasyon ang Transport Police Department sang Kazakhstan matapos ang pagtibusok sang Azerbaijan Airlines Flight J28243 malapit sa Aktau City. Halin sa kapital nga Baku sa Azerbaijan ang eroplano kag padulong kuntani sa Chechnya region sang Russia. Ang nasabit nga insidente ang ginkamatay sang 38 ka matawo kag 29 naman ang nikaluwa samtang kadakip na ang 2 ka bata kun sa diin 11 sa mga ini ang yara sa critical nga kondisyon. Nakita na sa motoridad ang black box ang nasabit nga eroplano agud mahibroan ang matuod nga kabangdanan sang aksidente. Mayara sa kabugusan nga 62 ka pasahero kag 5 ka crew members ang nasabit nga eroplano kun sa diin 37 sa mga ini ang taga Azerbaijan, 6 ang taga Kazakhstan, 3 ang taga Kyrgyzstan, kag 16 naman ang taga Russia. Bawod man sa insidente, ginsuspender sa Azerbaijan Airlines ang tanan nga flights nila gikan sa Baku padulong sa Grozny kag Makcha Chikla tubtob nga matapos ang kabugusan nga investigasyon. Sa dugang nga balita sa luwas ng pungsod, gintawag ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky nga hindi makataho ang ginhimo nga paglunsar sang Russia sang pag-atake sa ila energy infrastructure sa adlaw mismo sang Pasko. Mayara sang 184 ka mga missiles ang ginpalupad sang pungsod Russia sa pag-atake kun sa riin madamo sa mga ini ang ila na patibusok. Una na nga ginpahayag sang Russia nga nangin madinlagon ang ila ginhimo nga pagpang-atake. Bangod sa nasambit nga pag-atake, nadulaan sang supply sang kuryente ang capital nga syudad nga Kyiv. Ginakabig sang Ukraine nga ini ang ika-13 nga pag-atake sang Russia sa ila energy sector subong nga tuig. Bangod diri, nagpanawagan naman ini sang mga kaalyado nga pungsod nga dasigon ang paghatag sang bulig militar sa ila nga pungsod agud lubos nga mabatuan ang nasambit nga pag-atake sang pungsod Russia. Balitang Sports. Sa ilo naman kita banwa sa detalye na sa ato nagapangunang balita sa patag sang hinampang ginadulong sa kaluwan sang Clinical Spore Biotics with 80 billion CFU sang good bacteria o kon probiotics. Sa mga nabudlayan magpamuhin, mag-Clinical Spore Biotics, nagabulig ini tinlo sa aton tiyan kag kolon agud makalikaw kita sa madamo nga mga balatian ilabi na ang colon cancer. Clinical Spore Biotics, the fortified probiotics. Sa detalye na sa balita sa hinampang, wala pa ginapinsar sa karon ni NBA star Stephen Curry nga magretiro. Ginpaig sang 36 anyos nga Golden State Warriors star nga masami nagasulod sa iya pinsar ang temprano nga pagretiro sa paghampang. Apang nakita niya sa kaugalingon nga masarangan pa niya nga makigkompetensya sa iban nga mga players. Ginpamilit sini nga tubtob masarangan pa sang iya lawas, hindi pa ini magretiro bangod nga naga-enjoy pa siya sa paghampang sang basketball. Balitang Entertainment.
Kag sa ato naman balitang showbiz, ginhaylo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga Pilipino nga suportahan ang ika-50 nga Metro Manila Film Festival o kon MMFF nga nagsugod kahapon Desyembre 25. Sa isa ka statement, gintamyaw ni PBBM ang mga Filipinos ang Happy Holidays kag ginpahayag nga ang istorya sa mga Pilipino ang igapasundayag kadungan sang Pasko pinaagi sa Metro Manila Film Festival o kon MMFF 2024. Sunod pa sa presidente nga espesyal ini nga selebrasyon mangod ika-50 nga anibersaryo sang MMFF nga kabahinasang kabuhi kag kultura naton nga mga Pinoy. Dugang paniya nga ang mga matahom nga pelikula nga nagapasakop sa golden years sang MMFF ang sigurado nga magahatag sang kasadya kag magabilin sang bulawanon nga pagtulunan. Bangod sini, ginahaylo man niya ang mga tumalanaw kon viewers nga dalon ang bilog nga pamilya kag mga barkada sa paglantaw sang napulo ka mga pelikula nga kabahin sang MMFF. Dugang pa ni PBBM nga sakdagon naton ang pelikula nga Pilipino kag suportahan ang Metro Manila Film Festival 2024. Samtang sa ato naman pinakamaayo nga balita sa Galacia size 9 nagasiling, gani hindi kita magkataka sa paghimo sang maayo kay kun magpadayon kita, magaabot gid ang tion nga mabaton ta ang balos. Philippine Standard Time, alas 6:28. Gagamit ba ang kabugusan sa ato nagapanguna nga mga balita sa D3 Bayo Evening Newscast. Maayong gabi sa aton siri nga mga kung tumalanaw diri sa aton nga Facebook Live kay Mami Immaculate dira sa may distrito sang La Paz. Sa aton K5 Iloilo Solid Supporters Chapter 1 and Chapter 2 and of course sa Western Visayas Transport Cooperative akon WVTC Patrollers, K5 Taxi Patrollers maayad-ayad gid nga gabi sa inyo sini nga tanan. Mga ka-K5 padayon kamo nga mag-like, mag-follow kag share sa among official social media pages ang K5 News FM Iloilo 88.7. Makitan kami sa amon nga Facebook page, sa amon nga YouTube channel, and of course, sa amon TikTok account. Bantayan man ang mga programa sa K5 News FM Iloilo sa gabi alas 7 tubtob alas 9 ang palatuntunan phone pal upod kay K5 Troitisoy. Alas 9:30 tubtob alas 12 ang palatuntunan K5 Night Watch upod kay K5 June Kapulo. Kagangaton matahom nga drama Rihas Mabatian alas 4 tubtob alas 4:30 sa hapon. Mga ka-K5, anom na lamang kadlaw ang nabilin kag bag-ong tuig na. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sang K5 News Center. Sa gyapon kami ang inyo mga tagbalita, ini si K5 Sunny Sarabia Punay. Kag ako naman ang inyo alagad, ako si ka-K5 Kim Montaño Caluyo. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Champion